Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa maulanon nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Abi ko gani kung magtayuyon na kag siling ko adlaw nga Biyernes, tulotawhay ang aton siling nga sitwasyon kag dalagan sang tiempo, pero kibot ko nga nagtupa pa ang ulan o bisa kagabi tulotaliti. Medyo nagdamol sang gurugabi pero subong nga agaho do tayo yun ang pagtupa niya. Hindi man madamol ang ulan nga nabatyagan sa pila ka mga lugar diri sa Metro Bacolod, apang tingaton sini padayon nga advisory sa publiko kapin pagid sa mga naga-istar sa kilid sang bukid, no, sa mga lugar dira nga mahimo tuhaw ang isa ka landslide. Medyo malabantay kita kung maglawig ining pagdungdong o kon maulanon nga panahon. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa aton pagpangalagad Friday presentation. Payday subong amuning balantayan nyo, damo naman ni ma-text kag manghagad kay Aksyon Christian James Binares. Damo ma-text siya ni siling niya available ka. Thanks God it's Friday. Available ka subong maglagaw-lagaw. Kabalo sila sweldo ni James subong mo. Tag-tatlo kabilog nga na ding nagabisita sa iya. Ding kakita sa naman. Nagatamyaw lang kagusto lang nga maglantaw sa iya. Tikapin pagid subong sweldo. Laban-laban ni karon tapos ang duty niya. Di damo ni manghagad. Sige James. Sulod na to kuno ang sweldo. Ara na kuno. Ikaw na lang to bala karon to ya. So, baklan mo ya ang importante, ang imo paborito kag palangga mo nga ginikanan. Amo yang unahon mo gid. Second lang na sila ya. No, inang mga nagapanghagad si imo James ha.
Unahon mo gid si pastor karon. Kag si mama mo. Pitsakin si kita no, sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon matag palamatay sa kahanginan? Ano yung sitwasyon ninyo dira no diri sa on-air naton na nga pagpangalagad. Sa mga online nga mga listeners kag viewers, oy, padayon lang nga mag-share, padayon lang nga like sa aton sining nga mga online program, mga drama dira para nga suportaman sa inyo sini palangga nga istasyon. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon iyang nga aga? Now ipaiway ko na mga update sa politika sa babaw to. Sumong nga naano ka budlay no? Because of the political ambition sa handom nga magkasulod kag magdaog sa arena sa politika, although nga ti ang bottom line sinitanan kung lang tawon mo tanan nga nagapapili kag nag-file sang ila certificate of candidacy, ang bottom line man lang sinitanan is public service mo, maserbisyo sa pumuluyong gamhanan. Ang masaming kinakapital bilay ng paraspigado halin sa basic services nga promisa, no? Ang nga kung kaisa daw mayuhom ka kay tingin applyan niya o ay ginaplayan ang iya sinigin pailan nga COC para iya sa legislative body pero ang ginapromisa niya daw iya obrasang local government unit nga chief executive. Tining kakita sa naman. Pero Ario, isa sa matalakayon ta this morning, kay siling ko na no iniman, kundi nagligad to, gahala na kareklamo, ang hanay sa mga mamumugon, bangod nga ti kon increase sa sweldo, why gini mapatuman, and because sang pandemic, mabudlay subong nga iduso ang ginatawag pagpataas sa sweldo. Nan, budlay-budlay gid subong, ang mga labor representative sa nanano nila kapag paninguha nga maduso ang kausa sang mga mamumugon, mga empleyado hindi lang sa Region 6 kundi sa bilog ng Pilipinas, budlayan gid sila. Kaya ang RTWPB, especially ang management side, gakulori it man sining latindi na kami kahatag sa inyo uminto sa sweldo kay kabudlay gid sang negosyo bangod sang pandemic. Pero haring balita ako, sila ko na niya, nga dutunan pa iya sang doli, pagi sa kay Secretary Bilio, nga ang mga distress, no, inabalang naapektuhan, sobragid nga epekto ng mga negosyante, tingin na tunaan ko sang duli, nga basi kung hatagan pa exemption, sa paghatag sang 13-month pay sa ila sining mga empleyado. Hindi niya bago nga balita actually kay last year, amo man ni ang gusto nga gina-appeal sa mga negosyante, but thanks God nga why man madayon nagligad nga tuig. Tiambot sini nga tuig, kung balay consider, ini-reconsider kag siling ko ang mga mamumugon subong niya, why gid mahimo mo? Mga ordinaryo kag pigadong mamumugon, inang hand-to-mouth combat, no? Mayo lang ni gani iya may bulanan gid nga mga empleyado, at least regular sila kag may ara batunon, bisan way na uminto sa sweldo, may ginasaligan bla, pwede ka pangutang. Pero ibaloon ta na karon kay isa pa gid ang RTWPB sa Region 6, so ginapaabot basi kon magpagwa na sang resolusyon nga hindi kay makahatag sang pera ni bla ining pandemic relief allowance, no? Do hindi gin mahatag kuno ni. Ano pagid? Ari ay ang isa pagid ka good news today, kundi may aragin proposed nga pagpatukod sang Negros Bacolod Heart and Kidney Center. Kag ini siya gintrabaho ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya. Ang mayong balita, subong dugin talakay na sang committee, iningap sa isang proyekto, abi na nung update siniman, kabalo ka subong kung may problema, magmasakit ka, may trouble o kung may ara diferensya ang kidney mo, ang heart mo,
Why pa na diya sa hospital nga maka-cater sa imo or center gid nga mo lang na iyang tutukan nila kadto ka gid to sa Manila no didto ka gid ti mayara kuno development ini o siling ko kumadayon sunod ini ikadua ini and most likely ti amo ning dason naman no nga mayong proyekto diri sa taga Negros kag taga Bacolod do. After nga ti okay na ya ang Bacolod General Hospital, sige, karon dugay-dugay. Kag, special registration ginapatigayon karon sa Commission on Elections or COMELEC Bacolod, wala registration sa mall kag ila office, ara sila sa prisuhan subong sa Singkang. Baloon ta karon nanong update dito. Kag travel guidelines sa mga OFW kag ROF. Aton man hibaloon, okay? Hindi lang sa mga fully vaccinated nga mga travelers lang nga ginatagan sang mga nga way na requirements nga may ara ka pa negative RT-PCR test result. No, tandaan ta gina kay at least ginpalugan po silang ko kabay patani kung nagsimple man subong kag ginhatagan ang mga nagpabakuna fully vaccinated, no? Nga mga individual, ginatagan ini sila sa gobyerno sang bintaha nga at least mag-travel sila magkagastuhan sa pagkuha sang RT-PCR test nga tinagalabot sa 4,000 pesos ang imo sining nga gasto ti mayo man ni tani. Mayo man ni siya, no? Pero siling ko kabay pa hindi na masulit nga may ara gyapon sang lapas sa ginatawag nga ang protocol bla sa travel, ang guidelines, no? Kaya mo lang permi nagluntad lang atong 48 years old nga nagpadulong diri sa kwano, atong 48 years old nga nagtabok di sa aton, kati ang resulta positive sa iya, ti ara sumong sa isolation facility, taga-istansya ato, no, sa Iloilo. Ini ang pila naton ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita nga tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ang inyo mga komentaryo, opinion kag reaksyon gina-welcome tagid, pwede no gid mapadala ina dira sa available nga chat room para aton nga mabasahan dugay-dugay. Online sa hotline. Pero unahon naton na this time joining us over the phone is Sir Winnie Sancho, ang representante, ang labor representative sa RTWPB. Kay siling ko nagligan na tuig gin-attempt man ni no nga tagan exemption nga hindi magatag 13-month pay ang naapektuhan nga manegosyante. Subong dugin buhi naman dumaranhig lang nga nagbalik naman siling ko product budlay giniguro, no? Nga doso kag kundayon ni dako gini nga problema sa mga ordinaryo kag simple nga mga empleyado. Sir Win, good morning. Yes, sir. Nangagasi mo, no, labi na gid sa atong mga mamumugo, no, nga nagapamating subong sa atong programa. Salamat gid, no, gintawgan tagay kay siling ko ari nga balita siling ko dumaranhig nga nagligad tuig ni nagwa na ni siya, no, galing kay daw way ginpaboran, way na dayon nga hatagan exemption ang apektado nga mga negosyante. Ti okay man na kabalukad ako man ang pag-apresyar naton sa mga negosyo nga nagatuluhaw kang nagatulubo. In fact, very encouraging kung may mga negosyo nga bago nga nagatuluhaw. Pero siling ko kung ang puntas ng sugilanon, ganay parte sa ang maapektuhan ng mga empleyado, doon hindi ka conforme sila, Sir Winnie, ha? That's right, no? Kada in the first place, dagwin may resurrection, no? Sining non-payment of 13 months. Pero ang hambal ng Department of Labor, no, kay Padil sa kay, I think, Assistant Secretary Tutay, mandated by law iniya ang kuan, no? Sa nang Malacanang ganin na gambal, mandated by law. Kung hindi mo pagyatag, kundi violation, no? Sang layi, kasi nakuha ng intent kag spirit ng layi na dapat i-ameliorate, no? Ang kahimtangan sang mamumugo, no? Ang kakabuos bugard na daw kasubo yan, no, nga the workers are always at the losing end. Hindi na nila pwede mo yan, no? Kaya kunin mo nila natin kad magpaarak nagkaroon sang kaso sa
Department of Labor o kundi man ang agency. Kundi ang guwata, imbes na 13 months, may chaos and confusion kita sa December, ito hindi man yan magpasubot ang mga milyon ka, linibo ka mamumugon niya nga, kwaon lang ang para sa ila, kuwan lang anay, i-hold abe when they needed it most, no? Kinanglan gina nila katama, no? So, ang gobyerno gani nagambal man na may mapautang kuno small business corporation. May mapautang sa mga small medium business enterprise without interest for 1 year. Di man sila makautang kadi ihampo lang nila sa 13 months na kung kinanglanon gidnisang mga mamumugon. Okay. Kaya mo man lang nang ginahulat nila art mo sa tiyon sang Disyembre. Okay. Kaya mo na gani siling ko, amo na gilang gagawiliit na subong, damo na mga employees, naintindihan ta, no, nga dako nga pasalamatan ina sa mga pila ka mga empleyado nga way ma-retrench, way ginpalin, way nagsira ang ilang ginatrabahuan, pero siling ko, mas lain pag inikon ang ginapaabot nila, hindi pag matag, bla? PKR tanawa bala, no? Kapikot bigya sa panahon subong. Number 1, 24% ang reduction sa real wage diri sa Western Visayas. Okay. Ikadua, nagsaka ang gasolina, ikawalo na. Nagsaka man ang presyo sang bugas. Tanan-tanan nga basic goods and services nagtalata sa matter of fact sa Manila ya. Nag-file na to ang transport sector sang pasaka para sa pamasahe, no? So, we are in a situation na ang workers itit karon kuan mo pa sang 13 months kundi naglingi nagitulo sang mamumugon ano karon ang ipakao diyan na siya nga pamilya sa likod kining mapait na sitwasyon nga ginatubang naton. Okay. Now, can you tell us, nano ang latest sa mga meeting ninyo iya? Kundi, wala labot sa sining 13-month pay, atong ginaduso ninyong relief allowance to, daw kadugay i-resolve sang board out? Kaya mo pag ang lain nga balita, no, kaya nag-meeting kami kahapon by Zoom, no? Okay. Ang ilang nga posisyon, no, sa akong nga pagtanaw is to hold in abeyance, no, the granting of this pera. Kaya ang siling ko sa ila, ako siling ko, number 1, bigla nga maupuner siya na, kaya nga, ang ilang mga economic indicator siya, puro lang na iya kuhan nga hindi pwede sa siniga na panahon. Pero tanawa man nabi, ang magsiling ka nga economic indicator, siya na isang gobyerno, no, statistics. Kaya why gid nila ginkuha isang economic indicators man yang sitwasyon sa mamumugo, no. Sa nasiling ko na art, 24% ang reduction sa aton na real wage. Imbasihan nato nina sa Consumer Price Index as of September, no, 2021, which is 131.5. Ang bossing ganon siya ni Art, ang peso mo subong is only 76 centavos. So kung nagabaton ikaw sang 395 kada adlaw, okay, amo nang imo nominal wage, pero ang actual mo na ang ginabaton is only 300 pesos and 20 centavos. Ay, sus. Ang bossing ganon sa adlaw-adlaw, kada adlaw ang nagakadula sa mamumugon is about 94 pesos and 80 centavos. Kung i-round off na to, 95 pesos. Sa tulod sang 26 ka-adlaw ng inobra niya, madula siya ang 2,464. No, amoy na ang nagakatabo subong. Nanubo na ang real wage. Tapos, siling sang NEDA, siling sang DTI, siling sang management, kuhan ko no ining it's not yet the time, no, na maghatag sang amelioration. So, kalaway man ang balon, no, pero ang Regional Wage Board intoba initani para mabuligan, ma-ameliorate, no, ang sitwasyon sang mamumugon. Kung amo man lang ina, kaya withhold nila, kag hindi nila paghatag ang pera na ginagro namon mangin 1 year na ni sa October 19. Okay. Ang kuan ang wage board mismo nanginisa ka mekanismo sa ang operasyon tungod na ang iya mandate na dapat ani maghatag sang kayuhan sa mamumugon, wala niya matuman. Kaya kuya number 1 na hindi kuya magpirma
Kung may aragid man sila nga resolution, and probably we will come out with a statement of condemnation on the decision of the wage board, which will be done on October 28, no? Among nga meeting to decide on this crucial issue. I see. 28 sini, kuwan na siya last Thursday of the month. Yes, amo na siya ang silingkote. Karon kung hindi tani pagdesidihan na art, we are only trying to prolong the agony of the workers. Kaya man nagapaabot ni sila mo silingko sa wage board. Kung ay gidman kinanglan, paibalon sila mas temprano pa. Okay. Kaya karon sali mo na paulat nga duwa-duwa man ang 13 months siya. Wala man siya sang pera. May 5 ay man siya pabuton masaka sa sweldo. Kaya ano karon ang iyang sitwasyon? Kasi ara siya sa kuan. The workers are always at the losing end amid the unabated increases in the prices of basic goods and services, particularly petroleum products. Aha. Actually, ang mga mamumugon subong bangon sa sining status bla, and because of the effects sa sining pandemic, ang iban doon makaagwanta naman lang mo nga ang sweldo okay na lang nga daw hindi mataasan, pero ang ginahambal sa gobyerno gati may kwarta man agud i-assistance sang una to gani sa primero nga may ginatag assistance under sa mga bayanihan akagin pasar kulang-kulang ganing budget to silingkuti bisan diri tani sa aumento na lang basta importante alalangay ang tanan bla makabaton Sir Win. Si why na gani reklamo ang gina-implementar ang flexible working arrangement. 4 days work week, reduction in 8 hours work, kag iban-iban pagid nga mga mekanismo. Ginatulong na lang na sang mamumugong kay ti tungod sang kapigadohon nga nagalungtad subong mo. Pero nakita nato niya nga ginatuga no may economic strangulation nga nagakatabo subong labi na gid ang hindi pagatag sang any form of economic relief no there is Region 6 ang ginakuno-kuno nga hindi paghatag sang 13 months. Di kung mag-amo na ang sitwasyon niya, kung nagasiling ang mga negosyante, no, labi na gid ang mga small medium business enterprise, na nagapamirdi sila, ginarespeto nato na, kasi natuod gid man, no, nga nagapamirdi sila. Pero tanawon ta bala ang sitwasyon, ining mga negosyante nga nagapamirdi, at least ara pang ila negosyo, kasi ini sila ya, may kuuton pa rin sa bulsa nila. Okay. Tanawag laya ang mamumugon, tanawang workers. Sa totoo lang art, ang mamumugon subong at tigado, baka mang na mo. Hindi sani nga buligan sa gobyerno, taga ikuha naton, i-extend naton atong kamot para makabangon siya. Tipong kuan mo, bakit tapakan mo, ano na tugwa sa mamumugon man, no? Kung magdalain ang ulo nila sini, maka-create din sa ginatawag natong social chaos and confusion and probably social rebellion no ang matabo. Hindi man lahog-lahog malaling nga sugilanon po sila nga sa mga ordinaryo nga mga mamumugon yang negosyante may ara pa man sila at least kuluoton kami nga mga ordinaryo nga mga trabahante mga workers kung may asawa kag bana ka may kuluoton ka galing tindi lang nga kwarta. Erwin? Ay, nautod ang linya niya. O, sige, balikan ta. Kay may meeting sila or gina-expect nga by October 28, may ipagwa na sang nga resolusyon. No? Ti, duway na ito tsansa. Ang ginayon lang nga pera, ti, daw hindi na tumahatag, akabay pa. No? Why na itong gina-preempt ang desisyon diri sang wage board. Pero ti, mga negosyante, ninsindihan ta ba ang sitwasyon subong, pero mas nagidi ni mga gagmay paginalay sa mamugon. Sir Wayne, suri ginautod niya ta? Okay, amo na bala ang ako nambal, no? Nga ang kung ano gani ang problema sa gobyerno kag mga kapitalista, ang namukmukan blaya ang mga mamumugon. Nga amo mga daan ang pigado ng ilang sitwasyon. Okay. Kaklaro na dito sa hambal ni Undersecretary Tutay. Mayara nagapautang small business corporation without interest. Di para lang madisulihan ang 13 month kung wala ka mo inugatag na nga hindi ka mo abi magulam dira no.
Kagti masubo tanawon art na nagakadto lang gani sa korupsyon mo. Ang kwarta sang gobyerno. Di karon niya ginagutom ang kuan ang mamumukon. Hindi naman na siguro fair no na kada gani may problema ang himuon mo tapalan mo ang mga mamumukon. Okay. So, please keep us posted kung ano ang matabo sini, especially on October 28, Sir Winnie. Salamat sa time. Mahalong ka. Good Thank morning. you. Good morning. Thank you. Action Hotline. Winnie Sancho, Labor Representative sa RTWPB, Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Why na siyang pinakamasakit no? Kabalo kita nga kung wala lang taning animal nga klase COVID ni, madamo nang nagkalanabo kay ang negosyo that time, although may pigado, may ara gid man nga daw nubo ang income, pero hindi katulad sini nga nagbalang-balang gid ang ekonomiya kag ang business sector damo gid ang nagkalabalda. Why gapili mo dalag ko gagmay nga manegosyante apektado sa because of this pandemic. Tingka kita sa nayaman no nga damo ang nagpanira ang nagkarawad-an sang trabaho. Tikan sindi kita sina nga manegosyante alangan ka masigi karon negosyo nga wala man income o kapin pagid ko ng negosyo mo yan nakasentro kag nasaligan mo inang mga nagaguluwa nga tawo. Halimbawa kalan-an, no? Nga mo nis lang ina-expect mo nga imo sining kliyente. Paano magkadto si imo na karon kay because of the quarantine guidelines and status, wala sang gaguluwa. O gina-discourage sa mga minors. Abi nyo ang sa mga kalan-an kag mga kuaniho ang nagagasto tudo da ining mga retired, mga senior citizen nga magkadto iya kun kaon gibla nga sila gagasto para sa pamilya mga apo nila. Tikita mo damo nagkalabalda nga negosyo bangon kay sa ginapatuman nga mga quarantine protocol kag regulation. Action Hotline. Ti subong ginatun-an pa ya sang duli. Why kita gambal nga ti daw hindi mayada ilan ay wisdom kag trabaho. Pero kabay pa katulad sang tabo nagligan nga tuig nga ini hindi liwat madayon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, madayon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, 71 days na lang ha, bago ang Christmas Day, kag may araman 78 kadlaw no ang nabilin sa tuig 2021, ato na abi-abihon ang pagsunod sang tuig nga mainit naman ang eleksyon. Ang election year ang 2022. Aksyon Hotline. Good morning gali, mayo lang ang pag-monitor dira, no, mayong aga lang sa kay Bongbong Ari. Ari ni siya Toto Rico Salazar, Francisco Talumi, Karkar Bayot, Flora Robles, Arnie Raiga Carmona sa Purok Pag-asa, Jose Basinilio, Eduardo Bibero, Sampurok Fortune B, Barangay Estefania. Aksyon Hotline. Thank you gida sa inyo sining nga pagmonitor paday na pagsakdag diri sa sa may Aksyon Radio Bacolod. No, salamat sa inyo pagtutok dira. Thank you gid. Dugay-dugay gali magabot ta Toto James ang mga hatag ta premyo no, dugay-dugay 500 Toto James. Igabutan mo ko di sang winner ta kay mga tag naman ta 500 pesos sa mapalaron nga magkasabat karon nagdugayo. Aksyon Hotline. Ginatamyaw taman, good morning kay Maninoy Henry Boy Gregas, kay Maninay Alma, bago monitor sila rin sila sa Bacolod upod kay Larry ho. Maninay digid permis ni Noy Boy ha. Oh. Buot ning Maninoy ko ha. Salamat gid ni Noy. Halong gid sa pagbiyahe ha. Pauli karon sa Kawayan no? Sa Gilungan sa Kawayan. May nga agad dira, regards lang ko sa ilan ni Mama Otit, si Papa Dani, bangod sa pandemic, to, hindi kita kadali-dali bulo bakasyon kag bisita sa inyo. Aksyon Hotline. Kay nang Vic Sequenza Rahal, may nga agaman, may nga agada, may lang nga pag-monitor karon nga morning. Ayos salamat gid. Si Alex Montez, haga monitor man, may mga ginatamyaw di siya ho. Si Star Mayo, kuno kag si Doc Matt Mayo sa Minnesota, kag Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Ayos. Ariay sa iluhan, tabla ni ang good news. Kay, at least, iniya paras kayuhan nga balita balang luwasan tong Bacolod General Hospital. Ang pinaka-latest subong nga update, kagaron sa Comelec maki-check man kita kay kapon ang task force disiplina siling ni Wilfredo Taba Julingo ang action officer siling niya daw tulo ta way na subong at least way na sang nagapinasaway nginang tuman kaaga pagin nga nagaguluwa nga nagaviolate sang curfew ordinance. Pero subong special registration ang registration sang Comelec ara sa management or jail management sa Takuling ba or Singkang. I-check ko lang nagkaroon ang venue kay dito sila sumungga pang rehistro. Why iadra sa office ng Comelec, why man sa mga mall. Pero pagkaronan tayo na kag may ara pa kita karon development sa mga pamilya sang ROF kag OFW. Ano ba lang ang travel guidelines gid no nga ginpapanaog kag sa mga RT-PCR test nga mga requirements na nung latest siniman para mahibaluan man sa pamilya kag mga himata no sa mga ROF kag OFW kag ari pagido siling ko November 1 kumo nga way na gina-require sa fully vaccinated ang RT-PCR test ang ginapaabot na diri mo naman ang pagdagsa pagpalauli siling November 1. Kung may tiyempo ni magpalauli ni ang mga taga Bacolod kag Negrosanon sa ilang mga probinsya, mga hometown mo,
kung maghalog-halog ang regulation sa lingkod, masila mo mga travelers ini. Aksyon Hotline. Pero pagkaroon tayo na. Now, diri ko anay ho, ang balita nga mayara sang latest update subong, parte bala sa kwan, parte sa sining proposed bill nga ting author taga Bacolod, no? Sa Negros Bacolod Heart and Kidney Center. Kabalo ka kung may ara ka problema sa kidney mo, may ara ka problema sa heart mo, dito ka pa sa Manila, siniho, kapin pa kung may mga operation, mga vital operation na pati kayo nun, why na di sa aton, dito niya sa Manila pa? Aksyon Hotline. Ang good news, kay at least, naumpisan na talakay, pero I doubt kung dubious ko, basi isiling ko, hindi na may ngagawa no, sa 2022 nga balakip sa budget, but at least may ara balasang mayong sinyales. Kay kung madayon ini sa ulihi, ti ang makabenepisyo Bacolod nun kag Negorosanon man ho. Aksyon Hotline. Bawo matani magabutan si paring Basti liga monitor man girhino pare may aga dira. Online sa hotline. Pero ibaloon naton lang latest sini kay ang pag-intindi ko ang committee nag-discuss na. Joining us this morning is the proponent sa sining bill. Joining us over the phone is Congressman Greg Gasataya of the Lone District of Bacolod. Kong, good morning sa imo. Aksyon Art, mayong aga sa imo, mayong aga kitapton nga mga tagpalamati nga doktor, mayong aga sa tanan. Salamat gid sa time. No, sining ko ari mayon ning development at least daw na umpisahan na discuss ang gin-propose mo naman nga House bill no nga ang tinutuyo diri kung ang tawon ta importante man ini ang House Bill 2686 nga nagatuyo pagpatukod sa ning Heart and Kidney Center. Can you tell us na nung latest update sining Kong? Action Art, actually, ini nga bill gin-file ko way back 2018, no, sa aton first term. Produkto ini siya, Action Art, siyang madugay ng panawagan ng atong kauturan, no, kag base man sa amon experience sa office, nga kalabanan gid sang mga nagakinanglan sang bulig naton na mga kauturan in terms sa health. Ang mga balatian sa korason, sa kidney. So, kadamaan sinin sa Action Art, ginapadala pa dito sa Manila, no? Kung may mga severe ginabi nga mga cases, ginapadala pa sa Manila, either Heart Center or Kidney Institute. No? So, what we did, nag-file kita Bill 2018 na ang tinutuyo, dapat mahimo sang kaangay sining programa ang gobyerno diri sa countryside, diri sa mga kaprobinsyanan. Kasi siya nga nakita naton na diri sa Bacolod, sa Bilog Negros, there is a need for us na may kaangay sining Heart and Kidney Center. No? So, gin-file naton 2018, wala siya matapos sa first term, and then gin-refile naton sa aton second term. Nag-hearing kami ni last year, Action Heart. And then after sa amon hearing last year, nagpatawag siyang isa ka consultation meeting liwat at Committee on Health na bigat na October 13, no? Kag gin-discuss tamon further. And pabalo na sila, no, nga ang Department of Health nagatag na sa iyang green light, no, na mangin kamahin ini sang development plan sa national government. Ang pagbutang sa isa ka Heart and Kidney Center diri sa aton syudad sa Bacolod para makamulig sa bilog na kumuloy sa Negrosman at the same time Action Art. So, ang committee, luwas sa last year, may ara development nga na tandog o kung gintalakay liwat? Yes. Kay wala siya ka-move for pila ka mga binulan because naggulat sila sang ng rekomendasyon man sa Department of Health. No? Although sa first hearing namon ang sa committee level, nag-recommend na ni for its approval. No? But ginulat namon ang opinion sa Department of Health. So nag-conduct sila pagtuon, assessment, evaluation. And dito na kitaan na there is really a need for us there is Bacolod nga maghimo sa kaangay sining
Heart and Kidney Center, no, para sa mga pumulog yung Aksyon Art. So since nga ang Committee on Health sa Congress na pass ini sa first reading, anong proseso pa sini ko nga kinanglanon? After sa meeting namon last October 13 Action Art, himo na kita sang substitute bill, no, meaning gin-finalize ko ang tanan nga detalye sang bill, no, dinibutang ang ining Heart and Kidney Specialty Center, dinibutang ano ang mga kinanglanon sini, no. So pirmahan ko na to, balik sa Committee on Health, and then ipasaka na nila sa Committee on Appropriations, hopefully within the week or early next week, para patigayon sa ngiring liwat. Okay. Aprubahan sa Committee on Appropriations, then ipasulod na sa plenary once mag-resume na ang session, no. And then Okay. I'm also looking at the possibility nga mangita man sang isa ka kilala tang senator na mag-file man sang counterpart bill Okay. sa Senado para mapadasig Action Act. Pero ang possibility nga malakip ini sa General Appropriation Act, do hindi na malakip sa 2022 nga priority kong? Hindi siya maingagaw, Action Art, hindi siya maingagaw because ang pagsumiter sang proposed budget for every year, and siya usually June, no? So nakatapos na kami sa House, na-approve na namon ang budget for 2022 nasa Senado. So maalang-alang siguro, no, nga mapaingagaw pa niya for next year. Kaya kuling himuon si Action Art, hindi ni sila nga daw ordinaryo lang na clinic or what. But this is a specialty center, no? Though ang focus lang is for heart and kidney ailments, no? Although may ginalantaw na kami ng mga possibility na kundi hindi siya ibutang with the support ng Department of Health, no? But ang heart and kidney center, though kaangay gini siya sa isa ka hospital, but ang focus is only for heart and kidney ailments. So tanan ng mga do parehas ang Heart and Kidney Center man sa Manila, Action Art. Amugit ini ang sini nga dinutuyo. Very good yung gali ni kag kulma dayon ni at least bisan may ginabatyag kag kabalok kita nga hindi laog-lakog kung may mga operation o may mga dalag ko major operation sa imo, pero at least diri kaya sa Bacolod mo ang location bla. That's correct, Action Art. No, kaya usually ginimo diri although sa Corazon Locsin may mga major operations naman nga ginatanggap. But ang kinanglanon siya ni is dugang support from the national government, meaning additional nga pundo, additional nga mga equipments, additional nga mga struktura. So, ang tinutuyo is ma-align ang ining ginahimo, and then iplastar man nga mahintabahin ini sang development plan sang Department of Health in the last couple of years para plastado na siya, and then may alakit na sang layi, which will be the basis for sa pag-implementar sang sining programa na makabulig gidya sang dako Action Art sa aton makauturan. Kay correct lang punto mo nga like sa amon sa office siguro at an average every week may gakadto dira nga mga pangayo sang assistance para dalon sa heart center, no? Just like for example last week may isa nga taga Bacolod na nakuha siya patigayon sang operasyon ang iya bata as Kidney Institute, no? Manog ang bata niya nga nagdonar sang iya kidney, mapuli na siya ato pa dito. So these are regular nga nagkakatabo diri sa amon sa opisina every week so may nakakadtugid. Hindi sila amuning isog balay nga magkadto dito, although ti pag-abot to may assistance man ginatag ang opisina for Heart Center and Kidney Institute, so hindi man niya problema. But ang ilapit niya usually concerned ang gastuhon mo to, ang pagtiner mo to, ang mabantay sa imo. Unlike ang kung may-ari ka sa probinsya, dako nga bulig din para sa aton makauturan. Hindi lang para sa Bacolod, Action Art, but Pilog na Negros ang makabilis. Ang nami sini kon at least kung tani ang kabalokati election na by next year, kabay patani mangin priority ini sang kung sino man ang magapungko sa masunod nga administrasyon, mapadayon bala sang subong nga administrasyon nga kaliado nila or mabuslan tani priority manigyapon para mahatagan madasig nga pagproseso blakong. Well, Action Art,
pag-file na sa bill ni way back 2018, isa rin siyang gin-work out naton, no? Ang aton pinaka-importante gid subong is that nangin kabahin na siya sang development plan sang Department of Health. So meaning ara na siya sa priority programs sang Department of Health. So meaning the support sang DOH masulod na siya because napa-include na, and then may importante nga miara lang sang layi which will support the program nga miara sang legal basis for its full implementation, Aksyon. So kita we are muna ang aton gid nga ginatingwaan, no, nga ini siya nga bill maaprubahan at ma-implementar sang national government. Yes. Anyway, ma-shift lang ko very quickly. Maki-update lang kung ano na sa General Hospital. Anong latest subong from DOH man? The other Action Art, napadala ko na to ang kuan. Andi na pangayat nila ng mga perspective, no, mga floor plan na din-request natin sa DPWH. So, ito na sa ilan. So, dolat na lang po for their feedback. No, and hopefully makahatag na sila ng timetable man as to the implementation coming from the Department of Health. Sige. On that note, Kong, salamat gid sa time kag paghatag sa aton sang update sini. Thank you gid, no, kag halong gid permi. Salamat Aksyon Art, more power sa inyo, no, kag padayon kita nga binubigay no sa tunga sang sining pandemic. Salamat gid, may agas na. Aksyon Hotline. Lone District Congressman Greg Gasataya, nauti ini nga mga proyekto kabalo ka subong nakita na to nagka-importante bala hospital care, ang health care amon ang importante gid. Mga basic services ining ati kon hindi ma-deliver sa tao, kabalo ka subong lang tawabla because of the pandemic, ang mga hospital, kadako gidiya sang kwan mo, ang mga hospital balang kulang ang ila sini accommodation nga mahatag sa mga, like for example, Dris Negros, ini dapat tani magbugtaw man mga congressmen, kita nyo na ang district hospital kung ano ka importante kag vital ang role sini sa tiyempo nga may ara sa pandemic. Now, nasugdan na sining COVID-19, ang ako lang di worry, siling ko, ini COVID-19 gani, bag-o ni siya mo, ti sinobala makapulong ka mga hambal nga, why na siyang masunod ng pandemic nga mag-igo sa ato. Pero dapat, amo ni Guro, kung ako'y abi, sa mga congressman dira nga nagatayada, nga magpapili sa palabuton nga eleksyon, abi isa ini sang inyo asikasuhon, kagatagan abi concentration. Ang mga district hospital o kung iya sang gobyerno nga pasilidad, nga mapaayo ang serbisyo, mga equipments, personnel, no? Gaya na yung mga district hospital nga bisan gamay lang nga ulupirahan, kaya hindi ka na mag-alapwak o magkaladto di sa Bacolod, no? Pero subong nagbaliskad, kaya iban nga taga Bacolod, ganiya, why na sang hospital nga dalaan, di ka kalabot mas kadis tukag sa silay. Di imaginabla. Kasubo, pinsaro, nagkwisa, mapatay pang imo pasyente, nga aray malang sa Bacolod, damo hospital de, because of the pandemic, hindi maakomodar. Ato kaya kalabot sa kadis, oh. Nagbaliskad nga aray ba di ang mga equipments yung kinanglanon, although private, pero mga hospital, hindi ka cater na ni sila, no? Overwhelmed ang capacity. Can you imagine sila? Hopefully sa mga congressmen na nga nagataya, damo ni seryoso nga bululigan nyo tani, ho? Ang mga budget nyo, ang mga karsada, tani gani siling ko, makahulat-hulat niya mo. Hindi kayo nang kayo pang karsada, ang iba na halaka, bungkal. Kaya siling sa DPWH yan, dahil langin tuktok na, mungkin, kuwan na mo, blasing yan, tukal ang slalom, James. Yabuan ta. Pero lang tawabla, inangadalan do kaayo pa kung ng tawon mo, tigaling may technical explanation sila Ti sila yung eksperto da. Pero ti isa layman, sa ordinaryo nga tao, siling nga nga do kaayo pa man sa lalan, tungagin buslutan naman nga. Pero kung ng tawon mo, iyawan, ayag, kagayod-ayod, ang ilang ganin manugbuho na tawag sila tao. Ayawan niya buho. Guba na ko nung ngadalan. Pero tani ko ng pundo na kung pwede pa man lang magamit sa pag-develop kapag paayos ang
Sang mga hospital, kundi maya. Aksyon Hotline. Hindi ay galing kay ba siguro kung hindi sila ganansya. Basi why sila sang kwan? Why sila sang kwaon bla kon why proyekto? Ti amo na nga kayo nga dalan gagalibog ulo mo kay isa. Pila pa man katuig di nga ginbakbak naman ni man. Aksyon Hotline. Ay, perte. Gina, ano na to? Kutkot. Na kay may kwarta sa dalan. May kwarta sa dalan na. Aksyon Okay, Hotline. pero ari atensyon. No? Akay Tervikvik itabag, Ter, may nga dira. Sir, good morning. Regards kay nang dain. Salamat kay Kapon sa pag-facilitate. Timingan gid nga pagtawag ko nanay nagasabat man siya. Salamat kita. Now ari attention sa may mata paryente sa mga ROF kag OFW. Importante gini sa inyo kay ti kundi isubong ang ginpalugan na ining pag-require sang RT-PCR test. Sa totoo lang damo nalipay gid sining desisyon nga matravel ka lang sa RT-PCR test, balda ka na sa galastuhan mo, bako mo 4,000 mo ang imo sini nga ibayad, James. May lang yung mga binaris, kinamo kwarta ni, kung ikaw yabi mga tayhupon ka, hindi way kayo mo ipasulsog sa ilong mo kag ipaswab da. Aksyon Hotline. Yung mga binaris, yun mo kwarta, mo tinuway lang na iya. Now, ari ROF kag OFW istoryahan tani. Ano ang mga regulations subong? May mga nation nga ginatag as green and red flag nga mga areas nga may ara gyapon ni gina-consider ang national government nga may kabudlayan kag requirements sila to nga dapat sundon. Pero nano matabo sini sa ilaban sa mga fully vaccinated, may mga pagkambyo sa travel guidelines. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning ang committee chair diri sa Bacolod City nga nagbulig sa malawig nga tiyempo mo ning bilib ang kusang walang tulugan. Amo ning team mesing una mo, Pulaw team. Siling ko subong balik naman ning Pulaw team nila kay may mga travel guidelines ng mga gin-issue bago. Ang may nagkukonsyal kay Hubin. Ako yung gina-recommend ko kay Hubin siya mo. Councilor Israel Salanga joining us over the phone. Councilor, good morning. Yes, good morning, Aksyon. Good morning sa mga taga-natin. Salamat gid kay kundi nagligad na pa-explicar ko naman sa kay EOC Executive Director Ang atong EO ni Mayor no party iya sa mga local travelers. Pero i-check ko sir sa ROF kag OFW anong mga guidelines nga specific subong for the guidance man sa mga pamilya ka mismo sining sektor? Yes, Aksyon na roon lang medyo nagkadatig na sa pagliwat ng desisyon, nagpagwa 3 days ago si National ATF ng guideline for OFW o si OWA. Kailangan magbuha naman yun siya. Ang national naman niya, naman ni Rocky, no? Sa mo na siya sa mga Friday. Natawag kita sa kay OWA Regional Director sa Region 6 kay Sisa. Ang sistema sa mga isang sanay. I-define tanay ang green countries yung red flag, no? Ang green kag red, ang green kag yellow, ang muna silang mga safe ng mga countries, no? The mga moderate ang mga cases. Okay. Kung fully vaccinated ka, na OFW o kung ROF, fully vaccinated, dito sa Pilipinas, fresh Panginoon nga sumag, 72 hours, wala ka na quarantine, facility quarantine sa Manila, o kung sa Cebu, depende kung di ka nag-landing. Meaning wala ka na government facility. Okay. Diretso ka na balikin mga probinsya. Diretso ka na sa Bacolod. So pagkabot mo sa airport, kung ako si OFW sa BOM, naglaga isang mapa-swab today, plus fully vaccinated ko, i-prepare ko nga ako na card, pagkabot ba Pilipinas, i-evaluate na siya sa taga-airport, kung okay na, pag-pre-on ako na diretso. Bigyan ako pag-quarantine dito. Kung fully vaccinated ako, pag-press ang aking swab. Abot ko kay Bacolod City, i-comply ko na lang ang 10 days na mandatory home quarantine. Okay. Sa balay. Okay. Ikadua, sa mga unvaccinated o partially vaccinated, meaning hindi pa kumpleto ang ilang vaccine.
pag-abot sa Pilipinas, siyempre may sa tuod sang swab, pero hindi siya fully vaccinated. Okay. Mag-observe sa Japon pang 5 days ng government facility. Sa quarantine. Okay. After 5 days, i-swab siya. Pag negative sa resulta, uli siya sa Bacolod City, nag-observe siya ng 5 days na lang na remaining na mandatory home quarantine. Balay na lang siya. Okay. So meaning total of 10 days Japon, pero 5 days kaya sa Manila. Yan, let's talk about red card. Okay. Mga taga-Kita Japon, like mga South Africa. Pag fully vaccinated ka, pag may swab ka. Pag sa Pilipinas, amog Japon, i-evaluate ang iyong mga card, i-evaluate ang iyong mga vaccination, and then show ka na sa Bacolod. Pag abot sa Bacolod, 14 days home quarantine. Unlike sa mga yellow flag, yung mga green, mga 10 days lang yan. Okay. Sa red flag halin, diretso ka mga pagpuli, pero 14 days ang iyong mga mandatory quarantine. Kung unvaccinated ka, halin ka sa red flag, kung hindi pa kompleto ang imo, for example, ng vaccination, ma-observe Japon 7 days na mandatory quarantine sa Manila. Pero, pag negative mo, ika-7th day, diretso ka na puli sa Bacolod, another 7 days na home quarantine. So, Okay. kung mo, ang difference ng international is, kung vaccinated ka, diretso ka na puli yan. Pero upon evaluation, pa na siya sa national DOH kag IATF. Okay. A difference of 4 days. 10 days sa home quarantine sa mga fully vaccinated ng mga OFW ng red o yellow countries, and 14 days sa red countries. Now, another verification. Since wala na kami government facility quarantine sa Manila, paano nga mo yung mga flights? Okay. Kung ROF ka, since sa Gyapon, kamo Gyapon niya, buksan niya ng flight, same procedure. Pero sa atin, yung mga OFW, screen sa Gyapon ng inyong sweeper flight. Meaning, upon arrival sa airport, tapos na-iadabi ko sa Cebu Airport, i-evaluate ang inyong status, kung makita na valid ang inyong card, o ay ko control sa silang evaluation, national pati at mangkot ng OFW ka. Yung national na ma-deal sa inyo, kasi ato ka mo kaya force niya maland mo. Evaluate sa inyong okay mo na tanan, ischedule ang Japon swivel flight back to Bacolod City. Okay. Ang na sa Amerika, tako din. So, pag-abot na rin sa Bacolod sa airport, since direkta naman lang sila puli sa balay nila, ang city ma-provide pa ni base sa ila, idulong pa sila sa ila mga natungdan ng mapuluyan, kung sugaton na lang sa ila mga himata ini, Councilor. For nila kaman sa buong Aksyon Art, ginasugat na silang family. Mag-back to routine na kita, ang ginamon dito sa airport, check ang ginamon sa nga na mga staff, ang Team Tulaw, ang atro, ang aton nga, ang ilang requirements, kung ay pagkapalusot na valid ang ilang mga papeles. Ito mag-comply lagi ako ng SPAS Pero galing niya sa budlay ng SPAS Aksyon Art, pero kung gali subong sa mga diplomatiin natin, hindi rin sa FW, pati RR, pati APOR. Question, doon sa system sa atin ni SPAS subong, the required upon RT-PCR test, anong i-attach namon? I-attach nyo ang inyong vaccination card. Amo na sa subong alternative. Kaya na, niliwat pa sa nga aton nga programmer ang sistema. So in the meantime, attach nyo anay ang inyong vaccination card. Okay. So, kung na natin, upon arrival sa airport, sugato lang ang inyong pamilya, and then tuloy na kamo. Although may mga cases na pag-ataklo, kabilog, duwa kabilog, wala dito nag-sugat, o ay klakyan, may ang City of Bacolod na nag-provide sang klakyan para madulong kang reaction sa Bacolod. Okay. So may coordination gyapon from the national nga halimbawa i-inform kamo councilor may ara da arrival OFW ROF amo ni sila kabilog may ara gyapon sa mado amo nga detalye. Well, sa kalawig, kung nato national kilo yan, nakita ng contact dito, taga mo na magina-coordinate nato, mas systematic na subong, mas apos na simple subong nato niya pagsugat, pag-repatriate ng OFWs natin. Aha. So bong sir, hindi nagiman damo ang mag-concern. Nung alain si kunay nga daw halos kada adlaw, ginabaha kamo sa mga chat dira sa mga concerns ng OFW. This time hindi nagiman amo na ka damo sang reklamo. Alas 9:11 na utod ang linya ni Councilor Israel. No, last na lang niya Aksyon Hotline. Balikan ta lang siya parang at least may baluan ta ang latest update. May mga ginbag-o nga pagpalipot sang mga quarantine. Sir, sorry gid na utod ang linya tay. Oo. Sa question box na Arto ay nagitman
late. Yung tanan. Okay. At least daw nagtulutaw na no, do hindi na ginabudlayan mga OFW. Yes, besides the average of 20 naman lang every day, ang gina-repatriate natin, timong duwa ka trip siguro do mga 30 per day. Sige, pag inabot, tungod ng mga balikbayan, lang wala puli, wala liga, di pandemic, subong pa matamat puli. But so far, manageable na get na memorize na natin ng sistema. Kaluyan. Okay. So mga men mo ara gyapon, no? Why nagaling daw inang pulaw to sing una nga daw kaagahon gaabot? Why na? Nabutangan naman sistema national. Subong ko na-realize sa sunart nga ligad, why ba na may mo? Wala si national struggle, man mo katiwa, misla kabalan mong nagkalatabo. So subong niya, basta may fix na nga schedule of flight. Okay. May information na kami ahead of time. Sige. On that note, Councilor, salamat gid sa time for the update. God bless and good morning. Salamat Aksyon na tigmabuhay. Action Hotline. Ayos ti Maya iyon ang ginapabot nami pagi ko mag-continue nobo ang cases ng COVID diri sa Pilipinas, at least magbalik naman mabuhi liwat ang mga pag-travel, pagpauli kag hindi na mangin mabudlay para sa mga OFW kag iban pa nga sektor nga ti apektado sang ginpatuman sa gobyerno nga travel guidelines. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalik
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalag at palangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil nga ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Hotline. Ayos why nagid kita na panahon, so rigid sa way kumalabutan ng mensahe karon na lang sa Aksyon BBB program. Aksyon Hotline. With Aksyon Rex Kantong kay Engineer Noel Oliya, kag Nanglani Arancilio, good morning lang, thank you. Kay Rodolph Helbosa, Jan Acosta, Jory Nipomosino, thank you for listening. No? Rochelle Polincio Susana ho, may agaman. Aksyon Hotline.
Antes ko magtakop, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tingag Combination. Presentation sa Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.